Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Nagtulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon Balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Syudad sang Bacolod, malambot ang herd immunity sinigabulan sang Disyembre. 18 anyos nga babae nakuhaan sa masobra 200,000 ka pesos nga baloor sang iligal nga droga. Sa mga balita national, DOH nagkompirmar nga wala pa sang indikasyon nga nakasulod ang Omicron variant sa pungsod Pilipinas. Asosasyon sa mga border raisers nagpaandam sa mahimong pagkulang sang supply sang itlog sa pungsod Pilipinas. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Disyembre 5, 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa ditali na sang balita sa lakat sang panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Ang share line ang nag-aapekto sa eastern section sang Visayas kag Mindanao samtang northeast monsoon naman sa Luzon. Sa weather forecast sang pag-asa, ang eastern Visayas, Caraga kag Davao Oriental ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Samtang ang Metro Manila, Western Visayas kag nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsag sa makanay tubto magalumon nga kalangitan nga may talagsa nga pag-ulan. Ang temperatura mabatsagan sa 20.4 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak tak na las 6:07 sang aga kag magatumod las 5:26 ang takna sa hapon. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:47 kag karon sa ditali na sa mga balita lokal. Kumpiyansa ang Bacolod Emergency Operations Center nga malambot sang syudad sang Bacolod ang herd immunity antis pa man ang Paskwa o kung antis magtakop ang tuig 2021. Suno kay Sorongon, ang Dr. Chris Sorongon sang Bacolod Emergency Operations Center ang nabilin sa target population nga nabakunahan sa first dose kontra COVID-19 ang natala nga magpabakuna na sa ikaduhang dose sini nga bulan sang Disyembre. Sa record sa Department of Health, ang syudad sang Bacolod nakabakuna sang first dose sa kapin 84% sang populasyon. Samtang 66% naman ang sang pumuluyo sa syudad ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Magod man sinigin payag sang DOH nga mahimo maangkon sang syudad ang herd immunity. Iga pa idalom sa drill kag inspection ang mga managbaligya sang palupok sa firecracker zone sa likod sang Pope John Paul II Tower buwas nga adlaw Lunes, Disyembre 6.
Sunod kay Bacolod Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspi, ini nga aktibidad ang kinahanglan antes nga maka-issue sang permit ang Bureau of Fire Protection Bacolod. Sa Lunes nga adlaw kon buwas magapagatunan o kon pagatudluan ang mga firecracker vendors sa mga pamaagi kung paano malikawan ang sunog ka mga fire safety tips. Ginapanumduman ni Ligaspi nga ginadalian ang pagtesting sang palupok sa firecracker zone kag ginadalian man ang pagpanigarilyo. Sa tion nga makaumpisa na ang pagbaliga, may fire truck nga ipahamtang sa firecracker zone sa kada adlaw. Sa nabaluan padayon ang pag-comply sa mga firecracker vendors sa mga dokumento para makakuha ng special permits sa pagbaliga umpisa Disyembre 1 tubtob 31 tuig 2021. Sa iban pa nga balita lokal, gin-endorse ang sangguniang panglungsod sa Bacolod o kung sa Bacolod City Mayor's Office ang pagdesisyon kung sino ang mangin benepisyaryo sa bazaar sa palibot ng Bacolod City Public Plaza. Ini matapos nga nagpadala sang sulat si Mirna Dicolongnon, presidente sa Bacolod Downtown Vendors Association o kung VACUDVA, nga nagapangabayas nga usaron ang sidewalk parking area sa plaza sa Dalan San Juan, Gonzaga, Cagatuslao para sa ilang vendors bazaar. Ginapangabayas ang grupo ang pabaliga sa lugar umpisa Disyembre 1 tubtob Enero 6 tuig 2022. Suno kay Councilor Dindo Ramos, chair ng Committee on Laws, ilan na ginatagan sadto ang alkalde nga mag-identify sang benepisyaryo kung sino ang magabaliga sa among lugar. Mr. Chairman, I just move for the passage of a resolution endorsing the request of BACUDVA through its president, Ms. Dicolongon, to the office of the city mayor, Mr. Chair, for appropriate action. So move, Mr. Chair. Second. Second. Any questions, objections? Hearing none, the motion is approved. Nabatian si Councilor Dindo Ramos. Sa mga police reports, nagapangatubang sang kaso nga ang 18 anyos nga dalaga matapos sa dakpan sa bypass operation las 12 pasado kahapon sa Purok Malinong, Barangay San Juan, Banwas, Pontevedra. Ang naaresto ginkilala kay Abigail Arellano alias sa Inday, 18 ang edad, kag residente sa Barangay Cambaog, Banwas, Hinigaran. Suno kay Police Lieutenant Ruel Piniero, Deputy Chief of Police ng Pontevedra PNP, paagi sa gintingog nga puwersa sa Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 kag sang ilahanay, tigayon nga naaresto si Arellano matapos nagtransaksyon sang illegal nga droga sa police operative kabaylo sang 12,000 pesos nga budol money. Isang ginusisa sa mga otoridad na recover man sa iya ang ginabulabanta 30 gramos ng ginasuspetsuan shabu nga may market value nga 204,000 pesos kag motorsiklo nga ginapatihan ginusalat sa pagbiyahe sang illegal nga droga. Si Arellano ang nahunong karon sa custodial facility sang Pontevedra Municipal Police Station kag magapatubang sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Arestado man ang 43 anyos nga amay sa bypass operation kagabi sa Barangay Estefania, Sudad sang Bacolod. Ini siyang ginkilala kay Winston Bawang alias Simbola, residente sa Purok Villamar, Barangay Estefania sa among nga syudad. Sunod kay Police Major Richie Guhe, si Bawang ginakabig nga state level individual. Rason nga ginpaidalo man sa drug bypass operation sang ila drug enforcement team. Nakuha man kay Bawang isa ka gramo sa ginasuspetsuan shabu. Si Bawang ang nakahunong karon sa custodial facility sa Police Station number 4. Kanatana naman pa sa kansang kaso may kang tanan sa paglapas sa lahi nga nagdumili sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Preso ang isa ka pentor matapos nagbaligya man sang illegal nga droga las 5 pasado kahapon sa Purok Santan, Barangay 12, Sudad sang Talisay. Ang naaresto ginkilala kay Joel Duena alias Colong, 53 anyos, kag nakapuyo sa Purok Alusiman, Barangay Zone 12 sa among syudad. Sunod kay Police Lieutenant Marlon Vicente Buenaflor na aktuhan sang Station Drugs Enforcement Operative si Duena nga nagbaligya sang ginasuspetsuan shabu. Na-recover man sa iya ang 5 ka transparent plastic sa sa ginasuspetsuan shabu, ginabulabanta 2 ka gramos ang kabugaton. Ginainuman nga gindala ang mga na-recover nga shabu sa PNP Provincial Crime Laboratory Office para sa laboratory examination. Samtang ginhanda naman ang kaso nga ipasaka batok kay Duena.
Patay ang isa ka gwardya matapos sa sapwan kahapon nga nagahamyangon sa sulod sang Bulaloy Rice Mill sa barangay Rumirang, Banwas sang Isabela. Ang napatay ginkilala kay Giovanni Tablatin, 42 anyos, kag residente sang Sitio Bugalo, barangay Mansablay, Banwas sang Isabela. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dante Belinario, si Tablatin ang nagatrabaho bilang building guard sa among rice mill kag sapwan na lamang nga wala na sang kabuhi. Dugang pa ni Belinario, wala sang nakita nga foul play ang mga otoridad sa lawas ng biktima, rason nga ila na lamang inigindala sa Nalagon Funeral Homes agon ipay dalom sa post-mortem examination. Sa pinakaulihing nga balita lokal, ginabalubanta sa 6,500 ka pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad las 8 pasado kainas ang aga sa Parok Gaisano, Barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspi, ang among nga puloy-an ang ginakabig nga makeshift o kontemporaryo nga puloy-an ni John Zaragoza, 36 anyos, kag ginhimo gid lamang sa light materials. Dugang pa ni Ligaspi, nahalitan man sa sunog ang kilid nga bahin sang puloy-an ni Teresa Zaragoza, kag gilayon man nga napalong ang kalayo paagi sa pagbasya sang tubig sa mga pumuluyo sa lugar. Wala pa natumod kung anong ginalinan sang kalayo. Wala naman sang napilasan sa amo nga insidente. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 sa mga balita national. DOH nagkumpirmar nga wala pa sa indikasyon nga nakasulod sa Pilipinas ang Omicron variant. Asosasyon sa mga broiler raisers nagpaandam sa mahimo pagkulang sang supply sang itlog sa pungsod Pilipinas. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita national kagiban pa mabatian sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamay
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa iyo. Sunday edition Sa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sa nagapanguna nga mga balita nasyonal.
Ginpahayag sa Department of Health o DOH nga wala pa sang indikasyon nga nakasulod na sa Pilipinas ang Omicron variant ng COVID-19. Sa isa ka public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sa mga lugar sa Pilipinas nga nakabatsyag sang gulpi nga pagtaas sa mga bagong kaso sa COVID-19 nga mahimo masiling may kaso na sa nasambit nga variant. Padayon lang sa karon ang monitoring sa 253 ka mga individual nga nagikan sa South Africa kag sa 3 pa ka mga pasahero nga nagikan sa 3 ka African countries nga nakasulod sa pungsod antes mabutang sa red list sang Pilipinas. Gindula naman ni Vergere ang kabalakas ng publiko nga sa pagpayag nga hindi pa kinahanglan nga magpanik kag sa baylo magsunod lamang sa tanan nga mga health protocol. Mahimo pasakaan sa Department of Health ang COVID-19 immunity target sa Pilipinas bangod sa panibagong variant sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, humalin 70% ang herd immunity target pagaymuon ini nga 100% sang populasyon sa pungsod Pilipinas. Pagpatag ni Vega ang 70% nga herd immunity ang makahatag lamang proteksyon sa tawo batok sa lala ang impeksyon sang original nga strain sang kagaw. Bangod sa mabagong nga variants ng COVID-19, nagabati si Vega nga dapat masakaan ang herd immunity target. Sa pinakauling nga datos ng National COVID-19 Vaccination Dashboard, masobra 37 milyones pa lamang nga individual sa Pilipinas ang nabakunahan kontra COVID-19. Nakarecord sang 603 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas kag nagdala sa kabilugan nga 2,834,775. Samtang 1,047 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag nagdalaman sa kabilugan nga 2,771,536. 156 naman ang na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll ang nagdangat na sa 49,386. Sa karon, 13,853 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Nalambot sang gobyerno nasyonal ang target nga mabakunahan kontra COVID-19 matapos ginpalawig ang National Vaccination Days. Para sa Department of Health ug DOH, dago nga kagadalag-an para sa gobyerno ang pagpatigayon sang Vaccination Days bagod nga 9.9 milyones ang nabakunahan nga mas mataas sang 900,000 sa target sang Department of Health. Amin abdo naman ang DOH nga madamo sa nagluntad nga problema sa mga magagmay nga banwa kag syudad sa pagpatigayon sang vaccination drive. Apanggid pa siguro naman ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga maplastar na sang husto ang sistema sang vaccination sa ikaduhang round sang National Vaccination Day sa maabot nga Disyembre 15 tubtob 17. Ginaimbestigahan na ang mga na-report nga may mga COVID-19 vaccines nga wala nagamit sa pinaka mga local government units kag malapit na nga mag-expire. Sunod kay Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ongoing pa sa gihapon ng investigasyon kag wala pa sang konklusyon may angot diri. Din pahayag man ni Nograles nga gin-evaluate na ang expiration date sa mga bakuna kag ginauna nga ipagwa ang malapit na nga mag-expire o kon first in first out basis. Sunod pa kay Nograles, nagapagig-angot naman ang mga vaccine cluster sa manufacturer angot sa expiry date sa mga bakuna magluwas pa sa ginapatigayon nga evaluation. Sa bahay ni Vaccine SAR Carlito Galvez Jr., ginpayag sining nga magamit sa gihapon ng mga nag-expire nga bakuna base sa assessment sa mga manufacturers kag eksperto. Ginadusos ang Octa Research Team sang gobyerno nga ipatuman na mas istrikto nga border sang Pilipinas kag magpatuman sang mas malawig nga quarantine bilang tikang sa pagpaandam sang Omicron variant. Sunod kay Octa Research Fellow Guido David, apisal nga hindi pa sigurado ang posible pagsulod sang nasambit nga kagaw sa pungsod, mas maayo nga preparado ang gobyerno agod makalikaw sa bag-o nga strain sang variant. Sa karon may travel ban ang Pilipinas sa 14 ka pungsod bangod sa paandam sang Omicron variant. Kalakip ng South Africa nga ginasiling ginalinan sang kagaw. Apisal nga nagapadayon ng pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, kalakip ang positivity rate sa tunga sang pagpasangkad sang pagpasangkad
pagbakuna pero nabalaka sa gyapon si David bangod madamo ang magapauli nga OFW gikan sa iban nga pungsod. Sa karon may 38 na ka mga pungsod nga may kaso sang Omicron COVID-19 variant. Bagod man sa paandam sang Omicron variant, ginaduso ni Senador Sonny Angara nga ipadayon ang fuel subsidy kag service contracting program para sa public utility vehicles ug PUVs sa masunod nga tuig. Ginpayag ni Angara nga chairman sa Senate Committee on Finance nga sa ginaduso nga 2022 national budget nga ginaporbahan sang Senado, nagpain sila sang 10 bilyones ka pesos para sa fuel subsidy program. Sa idalom sini pagatagan sa financial assistance ug fuel voucher ang mga kwalipikado nga driver sang jeep, taxi, kag tricycle, kag full-time nga ride-hailing kag delivery services. Magluwas diri matagan man ang mga mananagat kag mangunguma nga nagagamit sang gasolina sa ilang bangka kag traktura. Ini sa tion nga maglabot na sa lapaw sa $80 ang average nga presyo sang kada bariles sang petrolyo sa world market. Nagpaandam naman ang United Broiler Raisers Association o kunang ubra nga posible magkulang ang supply sang itlog sa pungsod Pilipinas bangod sang dala sang pagsaka sang presyo sang mga bubod. Suno kay ubra chairman Gregorio San Diego, ang presyo sang mais ang nagsaka na sa 22 pesos kada kilo, humalin sa 14 pesos kada kilo tinalikdan nga binulan. Samtang nagsaka naman sa 55 pesos kada kilo ang presyo sang soybean, humalin sa 27 pesos. Pagpatag ni San Diego, 50% sang ginatuka sang manok amo ang mais, rason kung nga makaapekto ang pagsaka sang presyo sang mais sa pagsagod sang manok. Nagpaandam si San Diego nga matapos ang 6 ka bulan, mahimo magkulang ang supply sang itlog sa Pilipinas kung magpabili ng pagsaka sang presyo sang bubod. Mas sobra naman 15,000 ka mga trabaho sa Pilipinas kag abroad ang ginatanyag sa Department of Labor and Employment o kondole sa pagpatigawin sang hybrid fair kadungan sang ika-88 katuig nga anibersaryo sang amo nga departamento. Sumugod buwas nga adlaw, Disyembre 6. Sa official statement sang DOLE, ginpayag nga 224 ka mga employers ang magapakigbahin sang job fair nga magatanyag sang 15,569 ka mga trabaho. 12,578 diri ang trabaho sa lokal nga itanyag sa 189 ka mga employers. Kalabanan sa mga trabaho nga ini among customer service representatives, production workers, sewers, sales associates, salesman, office staff, helpers kag kitchen crews. Samtang 35 naman ka mga recruitment agencies sa magatanyag sa 2,971 ka mga trabaho sa abroad. Kombinasyon sang limited face-to-face kag online job fair ang patigayunon sa National Capital Region, Bicol Region, Central Visayas kag Zamboanga Peninsula. Sa mga balita politika, pagabatunon sang Partido Demokratiko Filipino o Lakas ng Bayan, PDP Laban, Pimentel Wing, ang mga 6 miyembro sang ila grupo nga ginaligar ginpatalang ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Suno kay Senador Coco Pimentel, dapat ka magpalabot sang intensyon ng mga miyembro sang PDP Laban nga luyang magbalik sa Pimentel Wing agod mapaidalom sa nagakaigo nga proseso. Ang balik PDP Laban nga programa suno kay Pimentel ang para lamang sa mga ginaligar na intuan ni Cusi. Giklaro naman ni Pimentel nga ang mga power grabbers o kung dalok sa poder ang hindi na makabalik pa sa partido. Ginpakamalaot man ni Pimentel ang drama sa PDP Laban Cusi Wing nga iyagin payag nagpatigayon sa pagpatililipon apang sang ulihi nagresulta sa pag-withdraw sang kandidatura. Dugang pa ni Pimentel dapat ipatag ni Cusi sa mga miyembro sang ila grupo ang rason kung nga wala sang standard bearer ang ruling political party. Ginapanawagan ni Senador Coco Pimentel kay Senador Bongo nga hindi na pagpatalangon ang mga botante. Suno kay Pimentel, dapat gilayon nga magdesisyon sigo para sa iya plano sa 2022 elections. Ginpatag naman ni Pimentel nga hindi na miyembro sang Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan o kon PDP Laban sigo. Magod ini nga nag-file sang iya Certificate of Candidacy sa idalom sang federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o kon PDDS. Magod sini nagapati si Pimentel nga automatic na nga nagaling sa PDP Laban sigo kay hindi na mahimo makasaylo sang partido bangod nagtakop na ang deadline para diri.
Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:18. Mayong hapon lang kay Mr. Ray Baryoga, Ma'am Christine Menyes Villalobos, Ma'am Maria Teresa Hofelinia, good afternoon. Sir Jory Nepomuceno, Sir Lynch Arnaiz, mayong hapon. Ma'am Athia Kim Erivan, Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi na ko, no? Kay 6 na gali, no? Good evening kay Sir Alex Fuentes, Melvin Solidarios Abdo, Manjo Arnejo, good evening sa tatarang mga viewers online. Kag inyo nabatian ang kapanguna ng mga balita lokal kag national dari sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Disyembre 5, tuig 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa lewat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, sa tutaran nga mga ka-aksyon, sa rin ka man bahin sang Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo.